Mapuso sa Negros Occidental Vault sang Sagay City Treasurer kung sa diin ginapahayag nakasulod ang 7.3 million pesos nga health emergency allowance wala sang unod sang ginbuksan sang Commission and Audit. Nakatutok Eileen Pedreso. Pinagi sa code combination nga ginauyatan sa admin officer sa Sagay City Treasurer's Office. Nabuksan na sa tinalikdan nga Biyernes, October 4 ang vault kung sa diin ginapayag nakasulod ang 7.3 million pesos nga pondo para sa health emergency allowance ng health workers nga wala nahatag sang August nga payout. Ang combination was with the admin officer. It was also the treasurer nga opens ang combination with the holding ang combination itself. Apang sang ginbuksan na, wala sang unod ang vault. Pag open kahapon, wala sa sing unod. It was Mayor, our legal, si Attorney Brent, Attorney Eman of COA and personnel, ako araman, and the treasurer and ang iyang admin. Ginpamangkot ang treasurer na si Joey Pinunggan kundi ina ang kwarta apang wala sinisang ginhatag na sabat. Nagpatigay na sa inventory ang katapos ng Commission and Audit. Antes pa man ginbuksan ang vault, may demand letter na nga ginpadala ang COA kung sa rin kinahanglan sini ma-liquidate ang 22 million pesos nga health emergency allowance sa sulod sa 30 dias. Amo na ang balyaw, wala. Kung ma-produce siya to, ang ma-liquidate niya. So, we'll give that information also to BLGF kung mag-file na kami sang amon nga charge dito sa BLGF. Kaso administratibo ang natala na ipasakas ng LGU, samtang kaso kriminal naman ang ipasakas ng COA. Upod Keruel Banggoy, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.